coffee kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang Cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sa All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus
upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nga ginbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Kag si Maria nagsiling, Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa Belen. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo agud ihalad siya sa Dios. Sa pagtuman sang kasuguan, si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad Ginoo sa paghidait suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinigidyaktong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.
Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Ang Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sa kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let
for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,